Iloilo Central kag Terminal Market ginapananaw nga matapos sa 2024. Dako ang pagpasalamat ni Mayor Jer Treñas bangod sang madasig nga pagkaayo sa mga merkado publiko sa syudad sang Iloilo. Base sa meeting kaupo ng mga tiglawas sang SM Prime Holdings, ginapananaw nga matapos kaayo ang duha ka mga dalagkong ang merkado sa 2024. Ginpresentar man sa alkalde ang mga gin-improve nga building perspective para sa Iloilo Central kag Terminal Market. Nakasugtan nga ipabilin ang Art Deco design sang Iloilo Central Market. May meeting sa tunga sang Iloilo City Government, SM Prime Holdings kag Heritage Council. Una na nga nagsaylo ang mga vendors sa Iloilo Central Market kag nakasugod na baligya sa mga temporary stalls. Base sa schedule sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, sunod nga ginahikot amo ang pagwa sa mga market vendors sa Iloilo Terminal Market. 5 ka mga gates ang Iloilo Terminal Market ang ginsiraduhan para hindi na matandog o kon magkaladula ang mga salvaged materials. Sunod kay LEEO Head Maricel Mabacquiao, may mga modifications nga ginahimo bago nagkalain-lain nga produkto ang ginabaligya sa merkado. Ang pagkais ng duha ka dalagkong ang merkado ang maghahatag sa oportunidad para mapasanyog ang mga negosyo, kag mahalagas sa kauswagan sa iban pang distrito sang syudad. Ini ang rason kung nagpahayag sang suporta ang Market Vendors Association para sa redevelopment sang Iloilo Terminal kag Central Market. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.